Ginpabombo sang isa ka pumuluyo sang Altachera Phase 5, Quintin Salas, Iloilo City, ang wala nagahubas nga tubig nga may dala nga malain nga baho sa atubangan sang ila nga balay. Sa interview sang Bombo Radyo kay Gemma Salido, pumuluyo sang nasambit nga lugar, iya ginpahayag nga apektado ang ila palangabuhian bangod yara gid sa atubangan sang ila tiyangge ang mabaho nga tubig. Suno sa iya, madugay na nga barado ang amo nga drainage, kag kung mag-ulan nagataas ang tubig, gani halos wala sang may nagabakal sa ila nga tiyangge. Suno sa iya, nagasubside pa ang tubig sadto, apang sa subong tama kadugay antes ini nga madula. Dugang pa sini nga ginasunod na lang nila limpyo agod nga indi paglumuton ang ginatiniran sang tubig. Napalab-ot naman nila ang problema sa natungdan, apang wala sa gihapon ini sang may ginaobra nga mga tikang nahanungod sa reklamo. Gintinguhaan man sang Bombo Radyo nga malab-ot ang Barangay Quintin Salas, apang nagpamalibad ang mga ini nga maghatag sang ila mga pahayag kag sentimento. Nagpabombo ako subong kay daw hindi na gid nakon maagwantahan ang baho di sa akon harap bala sa balay haw. Ti halin dito sa sisat ang tubig pakadto di sa akon. Balaan mo mubo ni nga akon niya dalan di mamuo. Tanan niya kung gaulan, diri gid ya gabagsak ang tubig sa akon nga tiyangge sa harap sang balay ko. So nagkadto ako sa barangay nga mangayo ko bulig nga paano ni masulbar para di ang dalan. Di wala pa man sila aksyon. Ti gakuha ko duha ka tawo na di ginasweldohan ko. Ti siyempre, amo lang man ni ang pangabuhian ko nga gatiyangge ko. Ti wala iya gawa gabakal sa tiyangge ko.